Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Bacolod City Mayor Aldi Benitez magasugilanon sa 51 ka mga illegal settler families upod ang SM. Sinaginalantaw na posible maapektuhan sa development project sa Manukan Country. Sa Enero, sugura na sa SM Prime Holdings Incorporated na pag-develop sa Manukan Country. Gani, nabalakang pila ka mga illegal settler families nga nasakpan sa Barangay 12 kasi nagmaapektuhan kung sugura na sa SM ang pag-demolish sa Manukan. Sunod sa kay Mayor Aldi Benitez, natala na siya nga magsugilanon sa barangay kag sa mga apektado nga pamilya upod sa pamunuan sa SM magud mapatpat ang plano kag masabatman ang kinahanglan sa maapektuhan nga mga pamilya. Sunod sa alkalde, may 51 ka mga pamilya posible maapektuhan kung sugura na ang proyekto. Sa record ng City Legal Office, may 17 man ka mga illegal structures sa kilid sa Manukan nga natala na isuan sang notice to vacate. Sila tanan ang plano nga tagaan sa relocation site sang syudad. And then subject na lang to validation sa aton city engineering kung diyan ginang delineation sa property nga sakop sa SMD hindi sakop. Pero tagaan sila relocation site. Of course. Sa din na sila i-relocate, Mayor? Amana surihan namon sa magtubang kami. Kay base iban have other request. But then the demolition will not happen next month, Hindi pa. since December. Next year pa na sila. Next The request sila Mayor, 6 months nga enough time. Well, hindi pa na pwede nga tambal sa SM. We'll see. Kung ang SM hindi ko pa natandugon in the next 6 months, okay.